ara na sadya gyapon no ha. Ang aton sini nga mga kandidato gahima ga kuan pa gay nga gaw ga bakas pa. Ha? Tanaw nato na no kay kami yati we will just bring you sang mga hitabo sa adlaw sang eleksyon pagkatapos ng eleksyon sa aton sining desisyon 2022 ang special coverage ang Action Radio Bacolod sa sining 2022 national kag local elections no sa mga kwandira mga supporters bla amo na gyapon ang aton nga gina panugyan sa inyo no hindi gid magpatay-patay gid nga mga alas ang pangaway dira sang supporters man sa piyak bisan ka abyan mo pa hindi ka mo mag-away para sa kandidato lang kampanya lang bala mansig kampanya lang hindi na pag-ang inyo nga mga relasyon no mabudlay na mabalik kung makahabuyanay na kamusang mga sugilanon bala nga makasakit sa isa kag isa no so kampanya lang positive campaign lang i-try nga padag-a ang imo kandidato pag isang pagkampanya kay bisan ano mo na nga hanot sa imon ang sang suporte sa piyak na na siya labot sa eleksyon hindi man na siya kandidato hindi man na siya pagbuto hindi man na siya man na siya kapabuto yan hindi man na kinalan buto niya so kamo iyaga away kamo ang kandidato to pagtapos na basi magminiguhay man na kamo nyo iyaga hilinaway agaga ko ba ang inyong relasyon no so likawan naton inaan no Alex Fuentes, good morning sa imo. Kay Ma'am Vanessa Mayo, dira sa may Minnesota. Good morning. Teresa Linaha Kayaw, Rochelle Evangelista. Kag Ricky Soriano, good morning man. Melvin Pinafiel. Oy, kay Solama Barnatsa, Sawadika, Bacolod. Birthday niya galit subong. Oy, happy birthday sa imo sa kay Solama Barnatsa dira sa Thailand, no? I have a friend nga also is going back to Thailand boss this most Bacolod boss mabalik sa Thailand no so dito man sa Thailand si Solama Barnatsa sawadika dira sa imo sa Thailand and happy birthday sa imo no kay Trexie Iboseo good morning man Joanne Salmete Esiha good morning. Just take it easy. Sige, correct na siya, Ma'am Van. Take it easy, guys. Ang eleksyon ni isa lang ni Kadlaw. Isa lang ni Kadlaw. Don't allow your relationship to be ruined by this election. At the end of the day, parehom lang tagyapon tanan nga Pilipino, parehom lang hindi ta kinalan mag-ilinaway. Hindi ta kinalan mag-ilinaway tungod lang sang kandidato. No? So, relax. Kampanya lang. Pag magboto, importante magboto kita. Ato niya panawagan sa aton nga action, go out and vote because isa lang nakaboto pero importante ina kag sagrado inang imo boto. Hindi pag ibaligya kay sacred ina. Okay? So stand by na sa aton mga balita lokal. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan. Sa detalye na sa atong mga balita lokal, pasiguro ni Mayor Rex Salandon sa mga residente sang 4 ka mga barangay sa siyudad sang La Carlota nga wala sang dapat kabalakan sa liwat nga pag-alburuto sang Bulkan Kanlaon. Sa advisory ang pagwa sang alkalde, iyagin panugyan sa mga residente sang Barangay Aral, San Miguel, Yubo, kag Hagimet nga mag-ulo aligmat sa posible ashfall kung abo bagod sang low level unrest sang bulkan. Duha pa ni Halandon, naka-alerto ang lokal na gobyerno sa syudad kag ginamonitor sang FIBOLS kag City Disaster Risk Reduction and Management Office ang aktibidad sang bulkan.
Padayon sa gyapon nga ginadulian ang pagsulod sa 4-kilometer permanent danger zone kang paglupad sa anuman nga aircraft malapit sa bulkan. Marso tuig 2020, sangin paidalom sa alert level 1 ang bulkan kanlaon bangod sa baramo nga mga volcanic earthquakes. Na-record ang napulo ka bago nga kaso sa COVID-19 sa bugos nga Western Visayas kahapon nga adlaw Lunes sa ginpagwa nga bulletin sang DOH-6 ang probinsya sang Iloilo may 6 ka bago nga kaso duhang Negros Occidental kag tag-isa sa syudad sa Bacolod kag syudad sang Iloilo. Ang Region 6 ang may 50 ka bago nga recoveries kag duha ang bago nga nagkalamatay. Nagapakita sa datos yang Western Visayas ang may 1,144 ka aktibo nga kaso sang virus. Gayon pa siguro naman ni Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga mayara sa gyapon sang nagakaigo nga preparasyon ang lokal nga panguluhan sa Bacolod kung COVID-19 ang paghahambalan. Suno kay Ang, sa piyak nga napabilin sa syudad ang manubo nga kaso sa katapusan nga bayan sa bulan sa Abril, wala sa gyapon nagahatag sang kumpiyansa ang karon nga administrasyon. Dunga pa ni Ang magluwas sa Midway Facility sa Barangay Alihis ng paidalom sa minor repair. Sarang naman nga magamit ang evacuation center sa Vista Alegre nga gin-convert bilang treatment facility in kaso giman nga mayara sang matabo nga pagtaas ang kaso pagkatapos sang eleksyon. Temporaryo nga ginbalik sa City Health Office ang konsultasyon nga ginapatigayon sa mga Bacolod noon nga nagabatsyag sa sintomas ng COVID-19. Suno kay EOC Executive Director M. Ang ini nga desisyon ang ila ginhimo kasulod sang padayon yung pagnubo sang kaso nga record sa syudad. Dugang pa ni Ang mayara sa gyapon sa mga personnel nga maga-duty sa Bacolod Respiratory Outpatient Center o Conbro Center nga sa karon nagaserbe sa gyapon bilang testing center. Ginklaro man sila nga in kaso mayara gid man sang wala ginapaabot nga pagtaas ang kaso sa COVID-19 sa palaabuton, liwat man ini nga iga-utilize sang syudad. Ang aton subong sa Bro Center, kay tungod wala naman gid cases, so balik kita sa City Health Office. May mga kinanglan sa City Health sila madiretso. So ginhimo tanada testing area sa subong. Si EOC Executive Director M. Ang. Matapos ang duha ka tuig nga pandemya, nagbalik na ang flag raising ceremony sa Bacolod Government Center grounds umpisa kahapon nga adlaw Lunes. Sa press release ng syudad, nagpasalamat si Bacolod Mayor Evilio Leonardia sa Bacolod EOC sa padayon nga kampanya para mabakunahan ang mga residente sa piyak sang alert level 1 nga status ng syudad. Suno kay Leonardia, ang Bacolod ang isa sa 39 ka mga LGUs nga nalakip sa una nga batch sang mga lugar sa pungsod gin downgrade sa alert level 1. Tinalikdan nga semana sang ginanunsyo sang National IATF ang pagpalawig sang alert level 1 sa syudad tubtob Mayo 15. Samtang nagpasalamat si Leonardia kay Dr. Andrew Tan, Chairman kag Chief Executive Officer sang Mega World Corporation sa pagsuporta sa Economic Recovery Program sang syudad sang Bacolod. Handa ang Quick Reaction Force ang Commission on Election o COMELEC sa pagresponder sa anuman nga reklamo may kang tanan sa eleksyon labi na ang vote buying. Ini ang ginpasiguro ni COMELEC Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar anom kadlaw na bilin antes ang eleksyon sa Mayo 9, 2022. Suno kay Salazar makabi nga isa ka krimen ang pagpamakal sang boto kag pwede sa gilayon nga marestar ang sinuman nga nagahimo sini. Iya ginpanugyan sa publiko nga idokumento ang sinuman maaktuhan nga nagapamakal sang boto apang kinahanglan man nga mangin mahinalungon. Inibangod sa pila ka mga kandidato nga posible may armado nga grupo. Sandig sa Omnibus Election Code, makabi nga isa ka election offense ang vote buying sa diin ang mapamatud-an sini ang may penalidad nga isa tubtub anom katuig nga pagkapreso, diskwalifikasyon nga makauyat sa anuman nga posisyon sa gobyerno kag pagdula sa kinamatarong nga makaboto sa eleksyon. Action Radio Philippines Standard Time, 18 minutos na nagaligad sa takna nga alas 7. Panel interview sa mga kandidato sa pagka-presidente kag vice-presidente, madayon bisan kulang sila. Santa mga close contacts ang nagpositibo sa COVID-19, dapat magpabilin sila balay sa maabot nga eleksyon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Desisyon 2022.
Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin may inalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Okay, sir. Okay na, sir. Good. Okay na? Oh, sige. Good morning, Dra. Kay Leia Morales Berida. Gamonitor gid pirmi. God bless man sa imo, no? Miss Georgia Gargasiran, morning. Naka-monitor man good sa FB. Under repair ko nung ilapil dito line na few days. Mayo imo kay na repair na, no? Good morning dra sa imo, Miss Georgia. Ricky Soriano, good morning man. Tamiyo niya gali si nanay niya Norma. Happy birthday karon nga adlaw, no? Sa nanay ni Ricky Soriano, happy birthday Nanay Norma, no? Lyrica Liasos, good morning man, watching from Murcia. Oy dra sa may Florenceville bla na tamyaw ko da si playmate ko bla Ope, Ofelia Ope. Manaay. Karon la sa on air kay tamyawon da karon, no? Ofelia Ope Manaay. Good morning, no? Nimesia Roques, watching from Barangay Tangub. Good morning dra sa imo. Sa akong classmate kay Marce Rumbines Junio sa Barangay Don Jorge Araneta, maayong agaman. Afia Kim Riman. Mayong morning sa imo dra sa Murcia, no? Si Maybut. Good morning man. Sa kay Miss Jinky de Lagdon bala sa Phoenix, Arizona. Good morning sa iya mga friends.
and families, no? Sa kay Jeff Villazor, sa iba ni mga friends, kay Cirila Samar Aguilion, sa kay papa niya Joe Dialagdon, kag mama niya Lolit Dialagdon. Kirina Villaflor, musta ka naman dira, Kirina, no? Jean Refuela, morning sa imo. Okay, sa mga family dira ni Ma'am Miss Jinky sa Don Salvador Benedicto, no? Sa ako namigo man, Juan Bolgallo from Las Vegas, Nevada. Good morning kay Madam Alma Alvarez Gallo. Good morning man, no? Sa RG Boys. May aga, no? Kag sa kay Jean Borom sa Bago City, sa kay Gracia Hareta dira sa May Silay. Sa tanan nga mga nagamonitor man dira sa mga merkado naton sa Libertad Public Market, Sumag Public Market, no? Dira sa may Burgos Public Market, sa merkado dira sa Estefania. Good morning. Karong adlaw uli Martes na, no? May 4, May 3. No, Martes kita gali adlaw do na lipat na kondisyon sa adlaw ni proti mga kasyon 6 days to go na lang antes ang aton sininga May 9 elections. Again, let's go out and vote wisely. Wisely. Kinahanglan na mangin maalam kita sa pagpili, pagboto sa aton sininga kandidato. Because sininglan naton nga ang aton sininga future, especially ang future sa aton mga kabataan, nakasalalay of course sa sining mga opisyal o ning mga eleksyon nga patigayon nato, nakasalalay dira ang boss damlag sa aton mga kabataan sa mga husto nga kandidato na aton ginaboto, no? So hindi nila lahog mga ka-aksyon, ha? Amo na nga bisan isa lang ang boto mo, but sagrado ina, sagrado ina ang boto mo. Ti kun sagrado way na sa ginabaligya. Way na sa ginabaligya basta sagrado ang imong mga boto, way na sa ginabaligya. Sana siling plasang kalabanan nga kung may kwarta bato na lang, butuha lang ang suno sa imo konsensya, di ba? Muna siya, no? Butuha ang suno sa imo konsensya kag butuha ang sa pagtan-aw nimo. Amo ang makabatak bala sa aton sa aton nga pagpangabuhi. Amo ang makahatag sang maayong imahen kag buwas damlag sa pungsod Pilipinas. Amo nang ibutuha inang mga makapaayo sa aton nga syudad, no? Tanawan ninyo ila performance. Kung mga magsiling kitabing incumbent sila, taksa ang ila performance because at the end of the day, ang imo nga ang performance mo during your incumbency is the measure kung gusto ang imo nga pagpangalagad sa aton nga pumuluyon, di ba? May ara naman kita mga kandidato incumbent action doors na tilawan na pamatud-an na kag maayo ang performance mo, di ba? Yes. Pero nang wala yan naga-perform, butsin nyo da, kung way gabalo ka mga way ga-perform, sigihon nyo pa na sila. Kinanglan kung daw way ga-perform, papawayan na sila. Kaya maluoy naman ta na sila. Kaya Basi kapoy sila. Basi way sila ga-perform, either kapoy sila or hindi sila kabalo mag-perform. Ay, kala. Naman hindi kabalo kung himuon mo bla. Ha? Namapungko ka bla siya sa kaposisyon, way kabalo kung himuon mo. May isa na nga mo niya, si Dolphy bla sa una. Si Anghin Dolphy bla. Gina ko di ka, sikat man siya, ginakuan sa madlagan. Yang problema ko, akong magdaog ko. Yung way problema, mas dalagan. Ano na? Yung way problema, magda sa dalagan. Ang problema, magdaog ko. Ay, kala. Ang problema, yung problemahan ko ba si magdaog ko bla? Oo. Nasabat. Kaya tiba siya mo, hindi siya. At least honest siya. Mo to yung mga tao nga insakto. No? Tanaw man lang nila nga, hindi sila sa amusin ang alinyada. May ara nga mga tao nga ti kabalo ka naging nga hindi ka man magpangalagad. Ano to? Okay na? Tapos na? Nakabalo ka nga hindi ka naman magpangalagad nga pili ka gida. Mapungko ka lang daw, ikaw man gobra. Puway ka na lang. Papawayon tang way gobra. Standby na sa mga balita, duga nga mga balita.
Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay Action Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, nagpasiguro ang COMELEC nga madayon ang panel interviews umpisa Mayo 3 tubtob 6 sa piyak nga wala sa iban nga mga kandidato sa pagka-presidente kag vice-presidente bangod sa konflikto sa ilang schedule. Sunod kay Commissioner George Garcia, madayon ang interview bisan nga wala ginbaton sa mga major candidates ang imbitasyon. Duha man ni Garcia, commitment sang COMELEC kag KBP nga ang interview ang hindi lamang para sa isa, duha o kung tatlo ka kandidato kundi para sa tanan nga nagapapili. Ginpahayag man ni Garcia kung isa lang ka kandidato ang nagsugot sa interview, ila sa gihapon padayunon ang aktibidad. Una na nagkumpirma sa interview sa Anay Foreign Affairs Undersecretary Ernesto Abella, Labor Leader Leody de Guzman, former Defense Secretary Do Roberto Gonzales, ang negosyante nga si Faisal Mangundato, cardiologist nga si Dr. Jose Montemayor Jr., kag Senador Manny Pacquiao. Ginpasiguro sang Commission on Elections sa COMELEC hindi makaapekto sa ila pagpreparar para sa eleksyon ang karon nga investigasyon angot sa natrasar nga town hall debate sang komisyon para sa mga nagakandidato sa pagka-presidente kag vice-presidente subong eleksyon. Sa isa ka pahayag, sulit-sulit nga ginklaro ni COMELEC Commissioner George Garcia nga nakatutok ang komisyon sa ginahimo nga pagpreparar para sa Mayo 9 nga eleksyon kag hindi ini matublag sang ginapatigan nga investigasyon angot sa nasambit nga issue. Samtang aminado naman si Garcia nga hindi nila gilayon nga maresolba sa madali nga panahon, bangod tanan nga tiglawas sa COMELEC ang nakafocus sa eleksyon. Yara naman sa kapin 832 ka mga kandidato para sa nagkalain nga lokal nga posisyon, ang halos nakasiguro na sila pagdaog sa maabot nga Mayo 9, bangod wala sila sang kasumpong. Ginpahayag sang COMELEC nga sadtong Marso 25 may 18,023 ka lokal nga posisyon ang ginagawan sa Mayo 9, kag 832 sa Maynay ang wala sang kontra o kung unopposed.
Sa mga ano po sa kandidato, 39 sa ila nagpapili ng miyembro sa Kamara de Representantes o kung congressman, siyam para provincial governor, 7 ka provincial vice governor, 36 ka sangguniang panlalawigan members, 200 ka city ka municipal mayor, 254 ka city ka municipal vice mayor, kag 274 ka city ka municipal councilors. Kalabanan sa mga kandidato ang nagikan sa Autonomous Region in Muslim Mindanao, kasunod ang Western Visayas, Cordillera Administrative Region, Eastern Visayas kag Northern Mindanao. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga dapat magpabilin sa balay ang mga close contact sa mga tawo nga nagpositibo sa COVID-19 kag likawan nga magwa sa adlaw sang eleksyon. Suno kay Duque, dapat mag-assume ang mga miyembro sang himata nga nagpositibo sa virus nga ila man nakuha ang masakit bangod parehas ang ila ginaistaran kag ang Omicron variant ang mas makalalaton ikumparar sa Delta variant. Pero sunod sa COMELEC, ang mga COVID-19 positives kag ang may mga sintomas ang pwede makaboto sa isolation polling precincts. Ginpahayag ni Duque nga ini nga butang kag ang talakayon pa sa COMELEC para sa fine tuning, labi na nga ini ang unang nga tion nga magapatigayon sa eleksyon ang pungsod sa pihak sang pandemya. Sa mga duwa natin nga balita national, kung ang heartthrob nga si Daniel Padilla nagupod sa mural painting sa Quezon City para kay Presidential Candidate Vice President Leni Robredo, kalipay naman kag nasadya naman ang kung naghatag naman sa kasadyahan ang komedyante nga si Kay Brosas nga nag-upod video kay kag nag-jamming sa mga nag-swimming samtang nag-house-to-house campaign sa Barangay Santa Lucia sa Quezon City. Game na game man nagpasugot ang singer ni si Sam Concepcion para sa taga Pampanga nga magtagay sang jutay lang alak samtang nagapangampanya. Ang veterano naman nga singer ni si Cool Ledesma padayon nga ginalibot ang mga merkado sa Metro Manila. Para mga istorya sa mga nagabaligya kag nagapamakal. Nakaabot man sa ibang nga lugar ang mga artista para magkampanya, pareho ni Rica Peralejo sa Pampanga, Agot Isidro sa Tarlac, kag ang social media star nga si McCoy Dubs sa Baguio City. Sanday Melay Cantiveros, Maylin Dizon kag Nadine Lustre nag-house-to-house campaign man sa Siargao upod ang kamagulangan nga anak ni Robredo nga si Aika. Time out naman sa practice ang volleyball stars pa rin ni Eliza Valdez kag basketball coach si Yang Giao para magupod man sa house-to-house campaign. Samtang sa pagpulong-pulong sa People's Rally sa Laguna sang Lunes, May 1, ginpahag ni Angel Locsin nga nagkadapat si Robredo nga magdaog-baud siya ang nahadlok kung wala siya nahadlok magpalapit sa mga tao, matinlo ang iyang track record. Nagabulig siya sa oras sang mga pandemya kag sang kalamidad kag may simple nga pagpangabuhi nga pamatuod lamang siya isa ka matuod nga tao. Nagumpisa na operasyon sa overseas Filipino workers sa OFW Hospital kahapon Mayo 2. Sunod sa Department of Labor and Employment o Condole, ang nasambit niya OFW Hospital ang gintukod sa San Fernando City, Pampanga ang may dako ng benepisyo sa mga OFW kag sa ilang mga dependents. Kadungan sini makitaan sa tupad sa hospital ang gintukod nga Malasakit Center and Overseas Workers Welfare Administration Desk nga magahatag sang mas madasig nga bulig sa mga OFW. Ang pagtukod sa nasambit nga establishmento ang base sa Executive Order 154 nga pirmado ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang napaguna natin nga balita international sa sports, balita showbiz kag balita espesyal. Sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white Nelia Hironda Mapa, maayong aga, kay ihada ko da Jocelyn Song Comedia. Jeffrey Arcoyo, good morning man. Miss Georgia Gargasiran, loud and clear ko no. Vote according to your conscience. Dinah Magbato Malabago. Juliet Cabrestante, good morning man. Nagamonitor from La Carlota City. Si Christine Minias Villalobos, of course, is still monitoring. Dahil musta ka da Action Doors? Okay lang. Okay lang ang life mo? Okay lang. Musta matsyag mo? Okay lang. Okay, kuya. Mayaman. Musta lawas ta? Okay, good. Mayaman. Daw kuan man? Daw Coca-Cola man? Ay, kulang. Abi Daw mong health. Coca-Cola, Abi mong health ginapabangkot. Mustang lawas ta, day? Ang ano, gali iya gid siya. Bakit sila nga si Do mga... Coca-Cola, pero ang dagul na mo. So straight, ay klay. Ang klaro kong ang cans eh. Nga na dagul na no? Sino tawag sinasang dagul Hindi naman? mo, am lang kahit si putot nga ang gamay ba yung... Aha. Amo na, ini mo nila dagol. Dagul? O baka sa Changi, baka ko coke ang dagul lang. Ah, ang dagol. Kaya mo naging ang variant sa kanila, dagul. May dagol ka mo da. Oh, na, magamba dagul coke na dayon, tumating na dayon. Amo nang gagmay. Oo, na. Galing Sa una, kita hindi bala daw mas ko na, gagmay daw pagit sa sakto. Hindi bala sakto pa na Oh, mag-isa. coke sakto, pero dagol ginatawag sa dito sa amon sa sa Karabalan. Pero may gamay pag isin Action Boy. Ano pa Ang ganyan? ara sa ang gina-serve na ba sa mga birthday usually ang naka-plastic. Ang amo lang ni siya kadako yo. Mas gamay pag na sa Mas dagol. I think mo. Basi bata dagol. Ba siguro bata dagol. Baby Iba. dagol. May baby dagol ka mo da. Di ba ando matcha mo bala do 100 ml lang bala ha. Pero hindi man guro Hindi ah. Di man guro do 150. Na, wala ba yung bakal ka no? May I-search bata. ang dagol dun. Ah, Kung dahil- magwa, i-search ko coke dagol kung magwa. Dahil may bata ka mo na ni dagol. Muna. Hindi na guro magwa-guro yung dagol da kaya aton mo lang na iya. Gani man. Daw rin na di guro. Wala, may harag siya todo, coke the gold price. Ay, kasabat. Sige. At harag daw, ay, Clan, nagwa gid siya. Sige le. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning dira sa imo. Kagay Miss Veronica Santillan Manukan. Good morning. Si Naisel Fabol daw ay nako ka kuanaw. Sako. Musta sa man? Sako sa guro pang tuhog sang manok ay no. Musta ka na Naisel? Oo. Ang tuhog siya. Sino pagid gani ang wala mo tanan miss na nga mga kuano nga mga usual na tundra nga mga naga-monitor ka naga-comment bla. Si Bia Jonathan. Why ko makita Busy, sa ito siya, bungaga. Boy, Busy sa siya. Kamaligya. Makunawag sa sakon nga ma-deliver sa bangkal si ko John ari ako iya sa Northwest Inn. Ga training bla sang kwanto bla. Wow. Sang ano ganito na sa aton mga mga volunteers. voluntary porters. So, ga training. Si Veronica naman niya sa ako idluto sudan baligya. Ay, kamaligya siya gilisod. Di ka kabaligya, Veronica. Basi ko makaagi, tabla ka makabakal ta. Na, very good. Gapon gani may mga dala mo gapon nga sudan to. Halin kami gapon sa bantayan mo. Wala ko sa banta. Wait po ka madala. Dadala ta nakada sa Oo, kanan. kami ni Action Eden, kag ni Action JM, dito nang ginamin mo. Oo, kita to gali no. Yes. Kanigin dalaan mo gapo na. Kamu gali totoo no. Iinit ko. Ah, Ang okay. ang mixed seafoods to Na, tama mo nagapon namon gin kwanto. Sarap. Kag ang ano gani pag ni ang adobo bulang pusit. Ano Mugs Life. Okay, amigo ta Edward Gonzalez, good morning dira ano. Good morning. Sa may bantay. Dala lang ko na kay para daw sigurado ko bilang daw okay na. Gamit gidya. Oo, sigurado ko bilang at least may mga upod ko bilang sigurado ko bilang daw ang luto daw hindi ka makuan ba. Namian sila bla, no? Asto gali ka mo tunin. Dito tong kadto man ni. Kadto lang tayo yan, no? Asto ko Kay ra. tani sa ano to ka bay. Dawgin pagasto gid lang kuya. Way lang. Oo, way lang. Buin na tamo na yun. Kay siling takay dapat sa punta taytay to. Kaso for sure gutok-gutok. Oo, sa punta taytay. Ano bala ng Domingo, ano kita sini? Ramos da Pascua. Pascua. Ah, Easter Sunday. Easter Sunday, Oo, correct. paglakad to. Aha.
So, amo na. Wala lang tayo dayon sa Punta Taytay, kaya pero ito kagot. Oo, so, bago na lang. Kag okay man, no? Yes. Kag thank you so much with Action Boy. Gina, ano kami to, ginpakaong kami to na Action Boy. Oo. Nakaka-touched. Oo. Touched. Nakaka-touched pa. Touch by touch. Di gingutom ko na siya Ma'am Van sa adobong Sa pusit. adobong pusit. Yes, bala Ma'am Van, masarap. Tapos ang Oo. kakahang tsakto lang. Oo. Kag ang mixed seafoods ito Ang wala. mixed seafoods, gito yung Action Boy. Ang Hindi saya nga mixed seafoods nga mo ni may isda, may hindi gin mix gid siya actually. Kag creamy siya. mixed Oo. seafoods. Actually, may baligya na nakadaan nga naka-mix ng seafoods. Ay na. Meron na baligya. Ikaw nang ba sa timpla? Tila timpla, tila namin. Ah, Pero oo. feeling ko ilag ito guro. Nga sila Ilagid to yung specialty. Nga sila dyan nag-mix. Specialty to ni Edward. Oo, namit na, in fairness. Nami ka na ko ikaw magluto sina. Duka mo pagit sa mga ibang pagidya. Oo, namit pag May mga scallops kada, no? Nami ko na may mga scallops no. May mga crabs, pwede crabs. Oo, basta meat lang. Meat lang, oh, Huwag meat lang guro crabs. kung pati sang crabs. Di bali sila ni Ma'am Van, won't be long makakaon ako sina. Musta si Miss Lily King? Okay lang. Okay lang siya, way makamugyapon ka Kulong istorya. lang yapon ng yung buhok. Way makamugyapon ka istorya. Wala. Musta na siya man? Daway na takabati siya. Doon sa Wibis, wala ka mo nag... Wibis, wala ka mo nag-chikahay. May guro sa, ay galing kay Sabado sa ako na tanong. Gani. Saan na tama? So, Wibis bala? Webes, no? Ano to? Okay na? Sige. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:46. Kag sa detalye, balita international. Desisyon 20. Si Metro Kuleba sa European Union nga dapat dalayan na nga dumilian sa merkado ang langis sang Russia. Ginhimo na sambit niya panawagan sa pagpakisapol niya kay EU top diplomat Joseph Borrell. Dugang pa sila nga ini dapat ang isunod yung tikang sang EU. Una na nga ginpakamalaot sang foreign minister sang EU bangod sa kapaslawan sini nga pagdumili sa mga pag-import sang mga langis gikan sa Russia. Nadiskusyonan man sa duha ka opisyal ang pagpatigayon sa evacuation sa mga apektuhan bangod sa pag-atake sang Russia sa Ukraine. Samtang pagkatapos ang duwa kasunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa petrolyo, may rollback naman nga magasugata sa mga motorista karong adlaw Martes, Mayo 3. Sa abiso sa mga kompanya sang langis, mayara sa pagnubo sang 65 sentimos sa gasolina, 1.15 naman sa diesel kag 1.15 sa kerosene. Ang Caltex nagpatuman sang pagpanubo alas 12:01 kaina sang tuwang gabi. Ang Shell, Sea Oil, Flying V, Petron, Lasais kaina sang aga. Lakip na diri ang Petrogas, PTT Philippines, Phoenix Petroleum, kag ang GT Fuel. Samtang ang Clean Fuel magapatuman naman sang rollback alas 8:01 karon nga aga. Ang ining pagbuhin sa presyo ang bangod ni sang padayon nga lockdown sa China. Kag pagpagwa sang dugang supply halin sa Strategic Petroleum Reserves ang madamo nga pungsod. Dalin Miyerkules sa nakaligad nga semana, nagsugod nga masaka ang presyo sang langis sa world market bangod sa bag-o nga sanction sa Russia. But silingon, posible hindi na masundan ang rollback sa masunod nga semana. Halos 3 ka milyon ka bariles ang langis halin sa Russia ang madula sa Europa kung padayon ang embargo. Sa foreign currency exchange rate ng US dollar, 52 pesos kag 45 centimos. Ang Singapore dollar, 37 pesos kag 91 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 69 centimos. Kag sa aton nga balita entertainment, liwat na kayo mo sang panibagong record ang kanta nga Gangnam Style ni Psy. Ini matapos kung naglabot na sa 4.4 billion streams sa YouTube. Sunod sa management agency sang singer nga P-Nation, nga ang nasambit yung panibagong record ang ila na angkon matapos ang 3 ka bulan sa itong naka-record sang 4.3 billion views. Ginpagwa ang kanta sa itong Hulyo 2012 kag madasig ini nga nangin number 2 sa Billboard o kon Billboard Hot 100 Main Singles Chart. Nagdugay ini sa posisyon sa 7 ka semana. Ang nasambit yung music video, ang pinakaunang video nga naglapaw sa view limit sang YouTube sang nalapawan sini ang 2 billion views sa tong Mayo 2014, rason nga nag-upgrade ang video sharing site. Sa tong November 2017 nalapawan man sini ang 3 ka billion ka views or 3 billion views kag sa tong Marso naglabot na sa 4 ka bilyon. Sa balita naman sa patag sang sports,
Nakalusot ang Golden State Warriors sa isa ka puntos batok sa Memphis Grizzlies 117-116 para makuha ang Game 1 sa ilas ning hampang sa Western Conference NBA Semifinals. Nanginlyabe sa pagdawag sa Warriors ang ginahimo ni Klay Thompson nga go-ahead 3-pointer sa piyak nga may 36 segundos na lamang ang nabilin sa hampang. Nagpanguna sa diskarte sang Warriors si Jordan Poole nga may career high nga 31 puntos sa sa bench kag may record nga playoff best nga 5 of 10 sa 3-point. Nagduo naman si Stephen Curry sang 24 puntos kag Klay Thompson 15 puntos. Si Draymond Green ang na-eject na sa hampang sa first half pa lamang. Sa Miyerkules liwat nga mag-engkwentro ang duha para sa Game 2. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Yes! Good morning sa imo. Kaga good morning dira sa akong playmate. Yes. Si Ophelia Ope Manaay sang Florenceville Subdivision. Good morning! Good morning! Yeah, may Good, kumusta? Ha? Kumusta na? Ah, Magkano ang panalo ta? Sa? May Okay bago man? na galing nga lyrics ang ang kumusta ka ni Rico Jane, ano? Hindi Nunoy Suniega na. Ano, Noy Suniega, gali. Okay. Ang sabi nila, gin one way mo sila. Makanam lang. Palalo, hindi ko ano, imo ay mo ginahampang. Sige. Happy Okay. 13th wedding anniversary kay Leo kag Sharon Zamora Talaban. Ay, happy birthday! Happy wedding anniversary. Happy birthday din sa ako niya nabasa yo. Hindi. Wala, happy anniversary! Happy anniversary. Leo kag Sharon Zamora Talaban sang Barangay Manghanoy, Murcia. Kag happy birthday kay Nesca Centina. Sa Yes. Kadlaw. Ay, Happy birthday. happy birthday, Nesca. Nessie. Oh. Yes, Sige. Siling ni Alin Marlingco niya washing live from La Carlota City. Ay, mayo ka So nagapanglaban nag-wash siya siya. kagalantaw. Washing live from La Carlota City. Sige. Go! So, diri kita sa aton balita special ni mga ano bala mga Ay, si kagawad ba Glimel? Surbaro, Karumbines, Aramano. Morning sa imo, gawad. Sa Good hinubaan. morning. Sige. Mga interpretasyon action boys sa imo damgo sa naglain-lain nga bagay. Yan. So kagapon ng tubig, gumato ba ng istoryahan taon ng balay, na. So bumbero may amo pagitan na, di ba? So next action boy ining paro-paro G, char. Paro-paro action boy or butterfly or ano sa ganit sa Iligay nun ang or sa Ilonggo ang butterfly. Alibang-bang Alibang-bang. No, Alibang-bang action boy. Kung makadamgo kasi na kuno action boy, it indicates kuno nga ready ka na nga i-focus kag i-devote ang imo time and attention sa imong mga family kag sa imong mga home life. Ay mo na. Uy. Abi ko anay. tabi sa action an kung nakadamgo na siya sa Correct. paro. Abi ko anay, kung makalam ko kasi alibang-bang, abi ko anay, makabalo ka na din magsaot sang paro-paro G. Amo na. So nagligan na. Paro-paro G. So nagligan pili ko nagdamgo ka. May damgo ka kay kabalo ka na magamuha mo. Ano? Ano na yun? Tadong. Hindi amo, wow. Do Kulang mo tudlo sa ako na. Kulang, Si Manina, iba Francia ni mo. Ara siya. Ara siya. Say good morning. Amo ning mayo Ara siya magparo-paro. dali sa nagligad adlaw. Sa din siya? Kita ko naglusot isa sa kondro mo. Istorya isla ni Action Felix bala. Nagligaw, lausan no pa to ya. Hindi, nagligad sa sanot. Basta Basta kaya kadto di sa. I don't know kung asang Sabado, guro ay. Sa Sabado, I think. I Okay. think, So, next action boy, ang Atis. Atis, plural of ati. Hindi. Ano? Ang Atis nga fruit. Fruit. Habi ko, na kung ati ang imong... Lain na iya. Habi ko, ati ang damgo mo, tapos yung damo sila atis. Masya po na ya. Mga ati. Ati at kuya. So, kung makadam ko kasang Atis action boy, kag single ka pa lang, nagakahulugan rin ako nga mabudlayan ka nga makisama sa pamilya sa imong girlfriend o boyfriend. Ay, anong atis na? Anong labos ang atis? Dira ya. Kasi siguro gabuklod-buklod. Una, yung story. So, kung amo man action boy, kung may asawa ka na, nagakahulugan man, or may bana ka na, nagakahulugan man, nga mabudlay ka man, nga makisama sa pamilya sa imo bana or asawa. Kaya nga atis, doon ka bulag-bulag na siya mo, no? Oo. Muna? Muna guro.
Kita na lang magaw nga Kita amo nga may kung isang rason kung nga amo na. Ano So, sa da amo na iya nga astang artist na hilabdan ba na daman? gani. Tari pag action boy, kung sa imo damgo kuno, ginkagat mo kuno ang artist action boy, kagin kaon mo, nagakaulugan action boy nga may magluntad niya kinagamo or away sa pamilya sa imo dra nga girlfriend or boyfriend or sa imong pangasawa or napamana. Gabi no. Oo, amo na gala? Oo, mo na kuno. So, kala inguro magdamgo kali artist, delikado gali kay basi mapaaway. Di ko magkaon ka lang yung biatis nga wala ka Ati kadamgo. wala problema, kay ginakaon mo man na siya. Oo. Okay? Kung Pero kung sa damgo gali. Sa damgo. Muna ya ha. Kaluluoy man sang artist ba? So, next action boy, kung magdamgo ka naman sang ido or aso or, yes, or dog okay. sa English. Aha. Kaya ang ido action boy nagasimbolize ang action boy mong sang loyalty, Yes. generosity, Correct. maturity, kag ko na pa Security. na agency, Security. security agency. Security kay kay Sila gabantay mo. Pero may nagkamba nga nagbakal ko ido ka para may mabantay sa balay. Ano nga nagkabakal na ko ido, hindi ka kahalin kay bantay. Yung bantay mo do. Bantay ng ido kasabad. Correct. Depende sa ido ka baklon may mga. So kung gusto mo sang ido nga makatag si mo sang security didto ka sa ato bilang gangurob pa lang bala do mapalayo ng Okay. Aspin. Pwede man. A reaction boy o kun ay di na to. Lalaman na. Kung makadamgo ka kun action boy sang ido action boy kan nabatian mo nga nagataghol. Taghol. Nagakahulugan ng action boy nga dumay ka kuno dumay ginabatsyag ka nga naguba ang imo reputasyon. Uy, siya mo na. Do ka something. Dalom na sang imo nga research. Nagakahulugan lamang ito na may kasulukuyan kang pakiramdam na nasira ang iyong reputasyon. Amo na? Ano nga Anong labot reputation? sang taghol sang ido naman? Reputation eh. Ha? Di ba, basi pa lang dumon mo sa mga nakadamgo sa amo na ha, basi pa lang tuod na. Anong labot sang taghol sang ido naman? Sino bala? Kaya mo na di. Ngalalisom misla. Ang galing mo kulo ko. Sino na anong labot sang taghol sang ido daya sa reputasyon mo man? Ay, kilala. Oo. Kag ko sa imo damgo naman ko action boy, naging kagat kaya ko sang ido sa akamot. Nagakulugan ini nga may nagaguba sa imo. Uy, ala, mo na. So, Ido eh. Nagagawa sa imo ido. Ido yung sa nagkagat mo. Sige na rin ka sang ido mo. Sa mabugtaw bugli, ari ng ido, ugli ka usap ang kamutong sang ido. Ay, kalain. No, basta kadamgo kaya nga ginakagat sa ido imo kamot. Sa pagbugtaw mo na, para lang kung dadamgo ka nagapangihi ka. Pagbugtaw mo, basa ang imo banig. Ay, kalain mo na. Oo, ang damgo. Amo pa na sa ido, puro So, Pero nga, kagatin mo ka, may ginagaguba sa imo. ha? May nagaguba sa imo. Nagaguba. So, ang imo, mula da, kung para i-analisahan mo sino nagaguba sa imo. Pag nabalaan mo, dalo mo itong ido mo nga nagangurob. Kaya gambal mo sa nga kadta. Mo na. May ido pala nga ngalan na kadta. Oo, kaglagsa. Meron na tuod. Kadta! Kagta. Dapat lagsa. Kung nang bisitas mo lang, kadta! Kung di ka tagol sa ido, sawayon niya, kadta! Inano ka mo, tingalan niya kadta. Miyara, ginayag do nga mo na ngalan. May balay nga mo na ngalan sa ilang mga Oh, ito. kadta Actually, kag. kilala ko na kung sino. Pwede ko na lang pag-shout out. So, next action boy, gripo. Gripo. Makadamgo ka sa gripo, Faucet. action boy. Ha? Ano? Faucet. Faucet. Ba't ko pusit? Pusit. Faucet. Faucet. Perfect. Ang gripo, action boy, nagakaulugan ini nga may kasarangan ka nga makontrol imo balatsagon. Kag amo na. Kung makadamgo kag isang gripo, kasi syempre kabulo ka mag-off or ako nagulo. Sa control mo. Tino. Nakuha mong kuha niya na. Abi ko, ano ka magdamgo mo kag gripo, buslingon, daw wala ka kabayad sa basiwa. Pwede man. Dan ako niguro kayo daw. Ha? Padamgo na ko sa Madam, guna ko sa gripo, buslingon, way kakabayad sa basiwa. Or gina-remind ka nga may balayran ka sa basiwa. Aha. Swerte, no? Or gina-remind ka nga buksida para nga makakape ka na. Amo na. Sa gripo kagigakwa sa pangapi mo. Di kayo daw ang ilang tubig daw to. Rikta na lang, butang mo lang creamer. Initon mo na lang, no? Hindi na ka butang ang ilang butang creamer, kaya daw chocolate siya mong toner. Amo manambal nila, kaya wala ko yung basiwa eh. Alam, puti mo daw. Why ko? Puti mo daw pala. Nila, sino na kanina?
Wala, di charot. So, man action boy. So, next action boy, kung makadamgo ka naman sang kahoy, but silingon magalaw Tree? kung ano imo kabuhi. Tree? Oo, tree. But silingon magalaw ko imo kabuhi. Kasi syempre ang kahoy gatubo mong so, parang galaw imo kabuhi. Sorry, na-explain ko siya. Pero kung madam, kahoy ba produce? Ha? Lampos yun. Ang kahoy ko may kabuhi. Awa. Punta na ako nos po. Doon kasi pabugtaw mo, lipong ka, kaya may naglampos ng glisimon. Hindi na siya glitamgo actually. Hindi ko madam ko produce halong kagay hindi magpaga puli kay base mo na ilampos ng kugo mo. Produce. Hindi ka kabangon, action boy. Ariyon, next action boy, kung makadamgo ka kuno sang basin. Kung makadamgo ka sang basin, may paabot niya kwarta. Uy, Basin? yun na. Basin? Basin. May umabot na kwarta. Oo, pwede, no? Di ba si ma-flash? Kung ma-flash naman niya, abot silingon sina, maabot si mo kwarta, kag ipanagtag mo lang si mo bills. Igastom lang igastom mo. Nagastom. So, pa na siya. Pero at least may nagbayad ka. Doon na Mana flash sabi. importante da. Okay? So dam go ka basin tapos nag-flash ka mo nang buslingon may maabot na kwarta pero igasto mo man. Okay na Imuwi action mo, boy. imuwi mo. Yung story. Okay na action boy, at least may nagbayad ka sa mga bills. Basta Correct. sa wala bala. Na. So, hindi ka na lang magreklamo nga daw wala bilin. Importante may Importante nabayaran. nabayran ang mabalayran Okay? Kaya at the end of the day mo na lang napalibugan mo, mabalayran mo. Tiko na bayran mo natin ang pampalibugan mo. Yan eh, correct. Oh. So, reaction boy, ang last lang anay, pero damo pa ni Bala Pulo, ni Bala ka page ay. Oh. Gagmay parang font. So, ang next action boy is ulan. Ulan. So, makadamgo ka sang ulan action boy. Gasya. Kasi ko nag-symbolize ini sang pagbago kag spiritual cleansing. Pagtinlo. Kaya ti ulan ligo kada. Kami man na action boy ang spiritual cleansing. Correct. Oo. Especially sa itong mga politiko. Ay, kita. Mga spiritual cleansing. Spiritual anay. cleansing sila. Oo. Sa mga corrupt lang. Sa mga hindi corrupt yung okay mo. Kag ano ni action boy, kag sa May 10 action boy bakal ni kunong kasla. Okay damo manghampol, panghampol. Mga Ipanghampol nila. sa mga napirdi ay. So good luck kabay pa maka-elect kita action boy sang Gusto nga kandidato. Official nga nagakadapat. Okay? Sige. Inyong mamatian ang atong mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Sa kay Mario Jimenea, dira, good morning. Mario Lim Jimenea. Kay Edwin Pantaras, morning ma. Torco Jong. Standby na kita sa Action Hotline. Nag-open niyo sa Action Brian Morden. Ang inyong daringan news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boydran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.